Diba sa nga balita sa bansang lokal, tropa kag resources para sa Mascara Festival. Kahapon pa lamang, naplasta na sang maayo. May 1,165 malanga ka mga personnel ipalapta sa syudad sa Bacolod para magpasiguro nga ang peace and order ang kalinong kagatawhayan sa kabugusan nga selebrasyon sa Mascara Festival ang istrikto gid nga maimplementar. Ano ang matabo subong nagpartisipar na ato sa gobyerno provincial? May puwersa halin sa NOC-PPO. Kaya report kada batunta, may ginpadala man diri ang Police Regional Office 6 para magbulig duty sa sining celebration. Action firing line. Amon na iniihan ang maskara nga ang peace and order situation mangibabaw halin sa unang adlaw tubtob sa katapusan nga adlaw. Action firing line. Inang wagid baylasang krimen nga magluntad ha. Bisan ginatuwag nga pitsi-pitsing krimen. No? Kay kada maskara may ara nga luntad nga snatching, pickpocket. No? Niara ginaya. Pero pwede na matabo. Pwede gid mo. Action firing line. Pwede mahimo nga hindi na matabo nga krimen. No? Pwede ginaya mapangitaan sa pamaagi. Action firing line. Ano ba lang plano sa Bacolod City Police Office para masiguro nga hindi maka-penetrate ang grupo sa mga kawatan sa tion sang Mascara Celebration? No, ti arada sa nasilenta na manog pickpocket snatchers nga sa kada Mascara Festival, diri sa Bacolod mga kaksyon, ako eksperyensya ko gid kay pila na ka Mascara Festival ang nagyan naton sang nagubisa kita trabaho diri sa radyo mga kaksyon, may ara ya grupo nga nagadulhog gid sa Bacolod. Nagadulhog sa syudad sa Bacolod, grupo ina sila nga ang ila sa nga misyon way sa iban kundi ang pangmiktima sa mga tumalanaw. Lokal ka man nga bisita o kung turista ka man, wala ina sila pili basta bagay nga makwartahan. Action firing line. Ibalaw naton kung ano ang mga naplastar nga plano sang Bacolod City Police Office kon BCPO, may kantaran sa ni. Action firing line. Firing line. 7:18 last 7:18 Action Radio Philippine Standard Time. Ano pagkidibasa nga balita sa lokal? Empleyado sang gobyerno sa Kapitolyo ginreklamo. Action firing line. Bangod sa hindi pagsunod sa proseso. Plus, ang iban nga ginreklamo mga ka-aksyon, bangod way kung naga-perform sang mayo sila sa nga duty o inano ini. Action firing line. May ara man nga nagapamahog pa sa ilaupod man mismo sa trabaho. Action firing Di line. ang resulta, ginreklamo, ginhatagan aksyon sa nga PLO, ginpapadaugan sang CSCO. Di ba? Ginhatagan aksyon sang PLO, ginpapadaugan sang CSO. SCO. Libaton ta. Ginhatagan aksyon sang PLO, ginpapadaugan sang SCO. No, anong PLO? Provincial Legal Office. Ano ang SCO? Show cause order. Action firing line. Mando, ang show cause order, amo nang ginapadalaan ka sang letter, sang sulat, no? Nga ginapangabay, no? Ginapangabay ka nga sabton mo ang reklamo against sa imo. Ang balita amo ni 18 ka mga empleyado sang gobyerno provincial nga nakaasay, nakadestino sa Provincial Disaster Management Program Division ng PDMPD. Ginbanduan nga magpathag sa reklamo kontra sa ila. Action firing line. Ti antresi mga drivers, no? Ti subo-subo man nga senaryo sining mga empleyado ni. Pero kung padalman gid naton, normal ini siya sa panggobyerno. Labi na kung ang leader bla, kung ang local chief executive. Sinsiro nga matadlong ang mga dapat tadlungon. No, kay makapekto manis panggobyerno niya kung why ga duty sa insakto mga empleyado.
Action firing line. Ang obligasyon kag trabaho dapat gid nga tumanon. Kag kon government employees gani, guided ina no sa nagkalain-lain nga mga provisiones sa mga provisions sa rules angot sa administrative cases sa civil service. Action firing line. Kung ikaw empleyado nga isyuhan ka sang show cause order, why ka sang choice kundi sabton ina. Kung hindi ka, base kung ang direkta nga lokduhon mo, kaso na gid. Action firing line. May proseso nga dapat sundon. Kay na si Provincial Legal Officer Attorney Nilias nagsaysay sa kung anong reklamo kontra sa 18 nga ni. Kag ano ang matabo sa ila investigasyon nga himuon sandig sa explanation nga ginsumeter sang mga empleyado nga ni. Sino ang manutlande kung mayara ginman, kano bala kabakod ang ebidensya kung mayara ginman. Action firing line. Ano ang reaksyon kag pwede mapanugyan di man sang mandara sa provincial capital? May grupo, may union na siya. Provincial Alliance of Capital Employees. Union sa nga kung magpamiyembro ka na, may mga benefits ka man nga pagkakwaon. Action firing line. Ti may pace. Iba na unta ko na no ang reaksyon sang presidente sang pace. No? Kay ang mga miyembro sila, hindi niya basta-basta ang kanamon, linibo niya mga miyembro mga kakson, no? Mga empleyado sang gobyerno provincial ni. Pwede ba na makabulig diri ang ACE? Panugyan sa iban pa nga mga empleyado, no? Nga hindi sila magatubang sa kaangay sa ding problema ginatubang sang 18. Action firing line. Para nga hindi sila maisyuhan sang show cause order sa ulihi. Ang iban gani da nasuspender gid mo. Nasuspender gid gani ang iban da kag ang kaso ara padayon nga o kung natalana pa o kung ginbista na gani. Action firing line. Nagsiling ka bista, hearing na siya. No? Kanulak ka, lagi takabati sang tinaga nga bista, ginbista. No? Po hearing pero may batian ta. Action firing line. Te, show cause orders lang nga gin-issue mga ka-aksyon sa idalom sang administration ni Governor Bong Lacson, damo na, daw halos di na gani may sipan sa ako sa nga tudlo mo. Pero sa nasilin tanan normal na, sa isa ka pang gobyerno mga ka-aksyon kaya tinutuyo siya na, nga kung may reklamo against sa empleyado, ipagay sa proseso ang reklamo, ipasabat sa reklamo, hindi pwede nga pabayaan eh. Action firing line. Ibalaon ta na kay Dugay kay maka-istorya ta ang presidente mismo sang Progressive Alliance of Capital Employees Second Phase nga si Mr. Rinilo last year. Action firing line. Alas 7:24 Action Radio Philippine Standard Time. Ano pagkidibas sa nga balita sa bayan sang lokal? Most wanted nga tiluga sa bugos nga Western Visayas. Bugos nga rayon size iya mo. Number 1 most wanted. Ang balita nadakpon. Action firing line. Amo ning persona nga number 1 sa listahan sang mga wanted o kung ginapagita sa otoridad bla bangod sa rakomiter nga krimen nadakpan na gid mano. Grabe ini nga accomplishment sa Western Visayas. Makin mo top 1 most wanted person. Hindi ugaling diri sa Negros Occidental nadakpan. Kundi dito siya nadakpan sa probinsya Kang Antique. Action firing line. Ang sang Kang sila Kang Antique. Ano gani ang karaya glino kraya aksyonan nakapantike ka na way pa warat sayod glay. Action firing line. Correct na sa mga tinagaong gisabatian ko mo, no? Na kinaray albla, basi sala man ko bla, korehiran nyo lang ko ha. Action firing line. Te, nadakpan siya dito sa may probinsya Kang Antique, no? Tanang 4 anyos pa niyo, huhubin pa, no? Taga Barangay Atabay, Tobias Fornier, Antique. May standing warrant of arrest isa sa kaso
Di man basta-bastang kaso niya, paglugos ba lang rape. Action firing line. Ang ginbiktima ya por Diyos por Santo Patabara, 13 anyos ka babaye. Sa Agosto 2021 ya, nakometer ang krimen. So ari, ako ya masiling ko ya nga dalayawon gid ni mga otoridad nga nag-arestar sa ning tulugan eh. Kay, isipon ta, sobra lang isa ka tuig ang nagligad. Napusasan sa giliyon, ining suspect ni Action firing line. nga na-mention ko ni kay damo-damo sa mga wanted person daho nga dinikada na, no? Dinikada na nagligad nga mga tinuig, no? Pulo 20 tuig ang iban. Why gid ya badakpan? Action firing line. Tini isa lang katuig ho. Top 1 most wanted, isa lang katuig ang naggalipas sang nakomenter niya ang krimen nadakpan sang ato sa nga mga otoridad. Kung tani si iban nga mga kaso ba kag sa madamo pa nga mga wanted persons no, dapat tutukan gini pangita ni kung din ang lungga nga ginapanaguan sa mga tunta ni. Action firing line. Para ka dakpon kag pusasan kag sentensyahan eh. Kundi bag-ong ato sa ning regional director dari sa PNP sa Western Visayas, no? Sa persona ni Police Brigadier General Leo Francisco, nakabisita na ni siya sa sunod sa Bacolod ng liligag ng mga binulan. Nangibulahan siya sa mga otoridad nga nag-arestar sa sining region's top 1 most wanted person. Action firing line. Moniya, no? May rason gid nga mangibulahan kita sa mga otoridad. Tiang siling ni Francisco, ang taran nga mga unit commanders sa region siling niya ginmanduan ko na nga tutukan ang pag-usisa kundiin nga mga lugar nagapanago ang mga wanted persons sa area of responsibility nila diri sa Western Visayas. Action firing line. Munang siling ni Francisco, hindi ta pagtugutan ang mga kriminal nga magpinagusto nilang lagaw, bangod basi mang biktima pagid sang iban. Diri sa Mascarao, titiiran nyo, basi ko nara sila galagaw-lagaw na sbong. Action firing line. Dara sa BCGC, aber, tiiran nyo na, basi ko may nagalagaw dira nga wanted person. Action firing line. Ako yang mapanugyan ko simple lang mo sa mga kapulisan, di man ko pulis, pero gamay lang nga panugyan sa mga unit commanders bla nga ginatumod ni Francisco, no? Nga dapat anay ibuloon kundi nga lugar nagapanago inang kriminal na. Kaya nga budlay ka tama, magpangita ka sa isak bagay, magpangita ka sa wanted nga tinuga nga why kakabalo kon diyan nga lugar nagapanago. Action firing line. Ibla, daw nagapangita ka lang sang dagom sa dagami. So dapat to si saon na nay kon diyan nga panago na. Kung mabalaan, muna na. Planuhan, kadtuan kag aristuhon. Galing, sa pasang masiling ko diri mga kakson, no? Ang police commander, bisan hindi na niya pagmanduan na. Kabalo naman na sila guro kung anong ilas sila dapat timuon. Action firing line. Amo ni galing balatian dari sponsor Pilipinas bla, no? Kung di man tanan na. Kung way sang mando, kung way sang direktiba, hindi pagtutukan ng isak bagay. Action firing line. Basta wanted person, pangitaon kag dakpon, di na magulat. Sang mando sa superior o kon pinakamataas nga opisyal. Action firing line. Karon kung maghala kita ka sa ligda sa mando kag direktiba, butang ta kun ang regional director. Bibutang tabi tamaran maghalak mando, be? Why gali paabuto ng pamilya sa mga biktima sang kremenda? Nga ang suspitsado, why panabadakpan? Action firing line. Di ba na daw kasubo manabatyagon? Dapat bisan why sang mando pagitaa kag tutukan ang pagdakop sa mga wanted sa kasuguan.
sa balita. Una sa aksyon. 7:31, las 7:31, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pila lamang ina sa mga balita nga dapat ato sa nga pagkatutukan. Ay, badawila buton tani gali si no sa wanted person lan makaistorya ta dugay ha. Ang bag-o no, bag-o ato sa regional director sa Western Visayas sa PNP. Bag-o man ang ato sa spokesperson. Di bala sa Police Regional Office 6, mga pila pa lang sila ka adlaw kon simana nga nagpagalagad diri sa Western Visayas. Makaistorya naman dugay-dugay si Police Major Mary Grace Socorro Borio nga maning bag-o nga spokesperson sang Police Regional Office 6. Action firing line. Alas 7:32 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kung may ara ka mo sang luyag ipadala ang mga mensahe ipadala sa ato sa ding Facebook live sa live stream. Kag sa ato sa ding text hotline ang 0963 757 0874 0963 757 0874. Action firing line. Damo sang kapamangkot na dari subong kamusta Action Marlo na sitwasyon dara sa may BCGC. Damo tawa kung jutay malang tawag kasarangan lang sila nila pwede ka magkakadto. Ibalon ta dugay way ko kabalo kon bala dinagsa na mga tao na subong sa Bacolod City Government Center sa saning Maskara Countdown dugay-dugay hibaloon ta no kay ginpa-check ta kay Action Zel Minardo kung anong plastada sa area. Standby! Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang bal. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Oh, dalaga. Nag-take up na ya. Sige, dari sa ato sa ring Facebook Live. Acknowledge na ng padala sang ilang sa ring mensahe. Amigo ta Binji Bantong. Mayong gabi si Muda. Batchmate. Amigo ta Joseph Ruiz. Mayong gabi si Muda. No? Si Toto Jobert Canoy. Musta ka na, Bert? Okay lang. Jobert Canoy monitor man. Sinday Christian Menyes Villa Lobos watching. Sinong Jimmy Tuga. Okay. Watch lang kami di. Lihog Tamyaw kay Ihado My Legs. Yeah. Okay. Sa Shian's Farm sa may barangay Pahanukoy. O gapamatigid no sa Shian's Farm. Dara sa may barangay Pahanukoy. Sige. Alin kay nung Jimmy Tuga. Bigo Benji Banton, salamat kid. Kay Toto Raul Belenia. Sige. May alimangon Toto Raul. Okay. Gapo na dang lugar ni Toto Raul kay Damo Alimango. No? Mga kampiyon nga Alimango. Okay. Attorney Ray Gorgonio, salamat gid. Oy ang imo sa ang gidpadalagali na attorney nagligay ka mensahe. Sige lang. Gado tutod tiyempo attorney ada sora kapag may time no. Salamat gid no pag monitor kay attorney Ray Gorgonio no. Dugay-dugay naman way kabisan na maka pungko sa labisa nga may nagahulas. Attorney Ray Gorgonio. Salamat gid. Sige, hulas nga botilya. Sige. Humalumina bayong gabi. Sige. Elvira Gilogo. Good evening. Okay. Roland Suangke. Good evening. Watching from Buena Vista, Rizal. Pontevedra, Negros Occidental. Christian Menyes, Villalobos, Araman. Lilian Tadenda, Claridad. Good evening. Idilaos, good evening. Action Mar, Arilang Gihap, Kanigyapo, na Isabel A. John Alain Ninyal de Caripito. Good evening. Tamya ko kay Arar Joy, kag Edgar Cepeda. Julio Celes, John Dexter, Kate Macariola, Karen Guzman, Lager, Dikilia, Adlaw ga monitor sa Action Radio Bacolod. Salamat kid. Paul Spot the Third, watching. Araman si Paul Carl, Action Marlon, good PM, Liog Tamyaw sa Barangay Tagob. Okay. Sige. At taga Barangay Tagob si Paul Carl. Okay. Tapos ang bulang sa Tagob. May derby na sa Tagob mo. Okay. Carmelo Garingo. Okay. Si Sir Carmelo Garingo. Good evening. Hindi gani kaobra ang mga college graduate. Senior high graduate pa. Gani man, correct. Oo. Munang problema halin sa una.
K-12 pa sila ho. Wow ho. Wala gid na pulos ang senior high usik tiyempo lang. Oh, correct. From Carmelo Garingo. Elizabeth Gamala, thanks God, it's our Friday. God bless everyone, more power. Toto Malulot mayong gabi. Okay, sige, Dario. Si Marisa Alcala Francisco, mayong gabi. Diding Miento. Ide Blaza, mayong gabi. Grabe na tao sa downtown. Downtown, no? Grabe tao ko, no? Josel Torneya, mayong gabi. Friday night, kili subong, no? Basta, may gali sang, boss, pusinas gobyerno, man sang klase sa mga bulutuan. So, Friday night, tamatamat ko kadamo tao. Sige, check tara dugay-dugay kay check ta ato sa nga patrol, bla. Observation na lang sa may BCGC. Standby. Balik tara dugay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh. Mayara gina na butang sa module. Nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktaman lang dana eh. Tapos, naman, ublaw ng dason. Brown na daso. Sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share, na. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tabi ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa
premyo sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ko sa Action Radio. Maskin gubaon na nga. Nakabati ko na. Ihanap ka ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang nga. Di ba yan ang mo ito? Sige. Imunak lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige. Ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa action, madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok.
Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan ukon madula. Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibo na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB Action! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga Aksyon may ara sang aktibidad, no? Sa lubong. Butsalingon nga sug alawon ang pag-ubisa sang unang adlaw sang October nga amo nang una man nga petsa, una man nga adlaw sa pagkasugod sang opisyal nga pagsugod sang aktibidad. May kantaran sining ginasiling nga Super Mascara Festival. Action Firing Line. Damo sa mga nagpadala sa mensahe sa aton di nga siguro nakalabay sila
dira sa may dalan circumferential sa Unhan kag sa Atuang sa nga Bacolod City Government Center ang iban nga guro gamonitor sila sining salakyan basi kun ara pa gani guro dira sa may tubang sang BCGC mo. Anong sitwasyon da sa bungman sa ato sa ning patrol with action Zel Medardo. So Zel, kamusta na subong? Marlon, mayang gabi. Doka, nagit, makikita ko na isang medyo malayo-layo din sa may baak. Damo-damo ko po ang sitwasyon din sa may Bacolod Government Center. Ang mga tao, ang sagit, ang kahilaw ng sinatawan ng Mascara Festival after 2 years of Marlon. Subong na walang nagahiwa ng sinis. Ang mga tao, diri, damo-damo, katama, dira ka palang approaching, ka palang diri sa may Bacolod Government Center. Traffic, nakatama sa panghigado na sinisang dalan na makita na naton ini ang area nga gadugok ginang tao subong nga gabi. Kagati ang mga kapulisan na naka-alerto kag siri kasubong man ng katapos ng Bureau of Fire Protection kag mga ambulance kag mga kasubong man sini ang mga rescuers, no, ang mga volunteers diri sa kada rescue team action ng Marlon. Nagasugod na ini ang kick-off sa nga Mascara Festival diri sa may tubang gid sa Bacolod Government Center sa may grandstand na may banda diri mga artist kagati wala pa man nakagwa ang ginahulat gid sa mga kautura naton nga si Rico Blanco na wala pa man nakagwa. Okay. So check ko lang anay una kundi nakalabay man kumudara sa madalan sang circumferential. Anong plastada? Okay, flowing man ga sige man ang lakat sa mga salakyan o kung may ara sang problem gawas trapiko? Ang lakat sa salakyan action Marlon kung tanawon ta normal ang normal ang bala sini ang lakat action Marlon ang pariyo man kung hapon ga slow to moderate amo inagagiho man na hindi tamang ginhambal nga heavy siya katama no kada ka normal kay tungod sa kadamuon na gid sang tawo sini action Marlon no kada suwong kay may naga-control man may mga traffic enforcers man kagabitaw that's why nga sige naman sa gyapon sini ang lakat sa salakyan ang maobserbahan sa naging reaction Marlon, hindi ba ang mga motorsiklo nung dapat inang i-observe lang ilang lane sini kaya saluot sila sa mga fast moving vehicle which is dapat sila sa slow moving na nangini sila kung kapitla hindi sila masalupangdan sa mga salakyan kaya gulpe lang sila unod para manikawan man balang insidente kay subong makadamo isang salakyan ang iban dito na nagaparking sa may Upper East Action Marlon kaya wala nagidiri sang sa mga bakante ng parking area diri sa may palibot sa Bacolod Government Center subong nga gabi Action Marlon. But sa lingon Sonzel, ginbuksan ang Upper East nga lugar para sa luyag mag parking sa ilasan ng salakyan. Yes, may mga naka-parking sa Action Marlon. Bukas naman gid no, nila sinisang aligad pa nga adlaw. Pero sa dalan, dira sila nagka-park ni mga salakyan, medyo malaba-laba na. Halin gidi sa may entrada, gid sa Upper East, no? Kung diri kaya halin sa may Bacolod Governmental Center Action Marlon. Kagati safe lang man, no? Kahit tidamo man na dira tawo nga tanaw, no? Kung in kaso, do kalayo man sa mga disgrasya gid Action Marlon na kung sa bahin pala no, sa security sang mga salakyan Action Marlon. Kung kung may salakyan ka kag gusto mo ngita sang tunutawhay nga parkingan salakyan mo dira ka sa Upper East o galing medyo may lakton ka lang paadto sa NGC. Yes, correct. Gamay lang Action Marlon na kay medyo malapit lang man. O gamay lang lakat kay diri sa may atubang daw puno nagedagani kag ginbutangan na no parking area ang sa dalong-dalong ng Sinibala Action Marlon ang makante na diri nga ginaparkingan sa mga salakyan sa tubang sang BGC kaya ang nakasakay diri lang kapulisan media kag mga ambulance no kasi makagagmay ng mga subayin sa motorsiklo pero ang mga salakyan nga iban ng mga particular wala na diri kinapasugtan nga maga-park diri sa tubang gid Action Marlon. Okay, health kag safety protocol. Hindi ko na lang pag magkutusin mo kung may physical social distancing pa kay sigurado ko why na nang tuman subong. Diri kita sa face mask. May mga naka-face mask pa man.
damo Action Marlon naka-face mask. No, kalabanan naka-face mask. Pero may naman pipila nga wala na gid naka-face mask. Kagati Action Marlon, no, agaton pag nga concern diri ang may mga kabataan bala. No, alignaton gid ini pagbabayan kasi bala mabuyan kagayawan na pangita kay subong damo-damo gid katama ang mga kauturan naton subong nga naga-all enjoy gid no. Kasi madamo-damo naman gid ang tao. Amo pa lang sini oras Action Marlon. Siling Kakson Zel nga damo ang mga tao magsugota ay kamo gabungguan na ng inyo sa ding abaga mo na. Kasi mga sila nga bungguan na in Action Marlon. May makante pagabay na lang. Oo, kaya almost diri ito makover na di ang Action Marlon mo na wala labot sa parkingan kaya diri sa may highway na. So medyo nalingkop naman gito sa mga kauturan nato. Kasi ito may tuwag ng grandstand. Puno-puno, nagit katama. So hindi ka na lang gito maghandong na mataslo ka pa. Kahit sana yung ma-enjoy ka, masupokit ka na lang gito. Grabe ka, putok na gito katama. Kaya may baral sila. Access ni Action Marlon daw may ginapangita sila once nga mag-enter ka dira sa may grandstand. May ID ka nga daw yagid ka maskara, no? Abot lang kung di na nila ginapangayo, no? Amal sila nag-enter ka dito. Kung wala kayo sa access sa pass nga man, hindi ka makasulod sa may ginabarala na sa atubang gid mismo sa grandstand Action Marlon. So dire ka lang i-jamming ka lang sa sagwa. Pero sa magyapon sa may ground magyapon sa BGC. Sa mga naka-duty nga mga PNP personnel kag may mga traffic enforcers manakson Zel nga siguro laban-laban overtime na sila. Yes, Mga traffic enforcers? Siguro Action Marlon shifting sila. Okay. 12 hours sila. Ari sir naman ko, dali sa may internet. Sir, good evening. Sir, ang inyo duty, subong shifting ka mo, sir? Or 24 hours ka mo, sir? 24 hours. 24 hours. Kaya sabi sa mag-inis sila Action Marlon. So, oo, sa mga kauturan sa cooperation ng Action Marlon, no? Kasi ang aton nga mga law enforcement agencies pala mga kauturan naton nga public servants magabaka-baka man subong para ma-secure gid ang aton diri nga area sa may syudad sa Bacolod. Yes, kay malabutan pa na selection na Zelda kagahon kay bati may countdown mo. Yes, sa pagkid gani. Countdown tari ka ra. Dati pila na naman ka oras temprano bala 7 pa lang no malaway-laway pa gid ang pag-celebrar digay ako na pagsaulog sinisang kick-off na tila mag-October 1 Action Marlon. So di kabay pa no nga malinong kag matawhay lang gid sa pagsaulog siniyas sang maskara kick-off sa Lubong Action Marlon. Ang area nga ginahamtangan Akson Zel sang Bacolod City Government Center, ano gud nga sakop na sang police station? Police Station 4, kaginata man to siya Police Major Richie Gohe na naga-supervise man diri sa mga kapulisan Action Marlon. Ate, kung may mga hitabo karon da, gaway ta man gid pa ngayo, sigurado nga ma-record na sa Station 4. Yes, correct ka Action Marlon. So far, damo man kapulisan nga nagabantay sa mga punto diri sa may Bacolod Governmental Center. So, okay man diri when it comes to security Action Marlon. Kamusta ang tiyempo? Ang tiyempo may star na pero kaginaya kapag-irap dito sa may south nga bahin ni Action Marlon. Okay, sige. Kabay pa Akson Zel, sitwasyon na subong sa mga nagapamatik ka nagapamangkot diri sa aton, kung traffic ang paghahambalan, inagiban tanto problemado. Kung kadamuon sa mga tao dira subong, amat-amat na nga nagagutok. Correct Action Marlon, kay normal naman lang basta mo kadamo nga tawo. Nakatutan traffic ko, ma-range tagil sa slow to moderate sa mga gabi. Ang ginabaligya, ang ginaplastar Akson Zel nga Ilimnon, medyo malayo-layo dira sa area sang entablado. Ilimnon Action Marlon? Oo. O kung may gintugutan nga magbaligya dira sang magahulubog nga Ilimnon. Medyo malayo-layo. Layo siya. Pero may measures so which is hindi pwede ang mga bottle bala. Mga glass bottle. So, siguro nila kinanglan nga i-plastic up sa lang o kung ano nga mga suludlan. Bala mo pa nakisang tendency maginaway-naway, maglamposanay sa motilya. So, wala inagin allowed kag hindi man pwede makapanigarilyo sa public places. No? So, amo na ang ginapanumdom ta sa aton nga mga kauturan, Action Marlon. Yes, correct ka Akson Zel, kay usually naga-singki ang balatyagon sang nagainom sa makahulubog Ilimnon kung tuwang gabi na, kag kung kaagahon na. Kung mag-aamo ng ginasiling sa mga binugoy pabla, daw dara na nagabiti.
Oo. Pag ako Oo. sa Tarantana, Oh. butang lang sana sa tiyan, hindi lang sa ulo. Sige, kabay pa kaming matawhay na. Oo, gani, duwa man ni katuig nga ginulat gid sa mga kultura naton, na ang Mascara Festival, ni enjoy lang gid, no? Kabay pa wala sang pagginamo nga magluntad. So far, actually, Marlon, subong nga gabi, no, masadya, malinong, kag matawhay pa ang area. Halin dito sa may downtown area, kay tinakang na-establish naman dito, kung nakaprepara, nakaplansan na ini ang grandstand action, Marlon, sa tubang, gid, o kandira sa may tubang sang Comelec, malayo na si Marlon. So, yes, para nila nakaplastar ang grandstand. So, prepara ng nagwas. Hindi mag-focus ang tao sa isa lang ka-venue. Okay. So, pwede dito sila, Dre Pinjiti, pwede man. So, first, kami ito nga rin, kasi Dre, na nagapadayon na ang Dre Action Marlon. Kaya, nagadamo ang ating mga kauturan at subong nga gabi. So far sa area sa nga Plaza Public Action, Zel, intablado palandoya. Why patuyos ang palagawaon sa mga gabi? Wala pa actually, Okay. Marlon. Siguro buwas pa kay Siyam na ko gani wala pa manggid sila nakaplastar kaya padayon pa ang panakod sang kuryente sa syudad para masugaan. No kay iyan ni gali ang nag-produce ng kada kiosco isang suga ang syudad sa ni Action Marlon. Sige. Yeah, so Action Marlon, amoy na ang latest update diri sa aton sa Bayan Bacolod Government Center. Ini si Action Zil Minardo una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Sa oras nga 2 minutos nakaligan sa tak ng alas 8, sitwasyon sa Bacolod City Government Center nga grounds sa mga kaksyon na matamata nga nagadamo ang mga tumanan audora sa sining pati kayunon nga konsyerto ni Rico Blanco kag kon trapiko naman ang paghahambalan inigiban tanto problemado ang pagginutok sa mga salakyan flowing man lakat man, hindi gid man dugay ang pagpundo sa mga salakyan. Daw ka normal man lang mga amoning sitwasyon. Action Firing Line. Tige, kabay unta nga tub-tub karon sa kagahon kabatapos ang ginatawag nga countdown. Mangin matawhay lang kag mangin masinadyahon kag mangin successful ining salubong. Ginatawag Maskara Salubong, the Grand Maskara Countdown sa Bacolod City. Action Firing Line. Firing Line. 3 minutos nakaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Sa lawan kong balita sa Kapitolyo Provincial Kabanti, kaina, na-interview namon si attorney, si Provincial Legal Officer, Attorney Alberto Nilias Jr., si Attorney Alberto Nilias Jr. na-interview namon kaina, dito gin pabalo nga may ara gali sang 18 gid no ka mga government employees gin isyuhan gin pamanaugan sang show cause order ginapa-explain sa reklamo against sa iya no antes takatuan si PACE President Renilo Lastiere pabati ko una ang amo sa nga interview kay Attorney Alberto Nilias ang Provincial Legal Officer. Napapanawagan sila guro ng mga 2 weeks ago pa. Nakahatag naman sa ng ila sa BAT. And then, subong gina-resolve na namon mga evidence na ginpresenta. Whether or not kailanlan itagaan sila, i-formal charge sila no, for administrative offenses. Do 18 ni kabilog ang mga drivers, no? Kay actually, ang natabo na gabiyahe sila ulihi ang trip ticket, gaabot. So, wait, nakabalo kung ano na lang matuod So, kailanlan tagid do irregular, gid balahaw. So, tagid ya, i-check tagid, no? Kikisa delay bala tag binula natin ito sobra naman na. Ay, dapat ang procedure sa na is before you go may ara ka na trip ticket kag ilaya months after malaka sila mabiyahe sila and then ma-file sila sa trip ticket. So may ara ginaya there is huge irregularity with regard to their travel kung natabo man gina o wala. May ara man kita mga may reports man ta na receive nga mga admin some admin personnel of the DMPD medyo may ara bala mga unruly behavior bala do may ara sila sa mga why sila ga-perform sa mga duties nila. May ara man iban nga what do you call this? Medyo nag-threaten sa mga kaupdanan nila. So kailangan tagid disiplina no. Hindi taman mamba nga problematic no, pero we have to review also the organizational structure of the DMPD considering nga do medyo substantial gid bala ang mga tawag sini airing employees bala. I think the mga 21 to kabilang 22. Action Firing Line. Abarang tingog ni Provincial Legal Officer
Attorney Alberto Nillas Jr. Ang tinutuyo sa hambalya, i-review ta ang ginatuwag nga organizational structure dira sa PDMPD, ang Provincial Disaster Management Program Division. Kaina, sa nasilinta na, dara sa Provincial Capital, may ara sang Progressive Balance of Capital Employees, Union sa mga empleyado sang Kapitolyo. Online sa firing line. Ibalonta ko nano ang reaksyon sang presidente sang PACE, Mr. Renelo Lastiare. Mr. Lastiare, sir, mayang gabi sa Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Action Marlon, mayang gabi, sumuman sa maupod ng pagpanamati ng Action Radio kang sagbugot pa sa tagpangabudlay sa Kapitolyo Provincial. Salamat, sir. Nakalabot naman siguro sa imo itulupangod ining show cause orders nga papanaog sa dawdabo-dabo ini. No? 18 tanan ka mga empleyado naka-assign sa PDMPD. Ano imo sa ding reaksyon sa di bilang presidente sang PACE? Yes, Action Marlon, no, at presidente sa aton nga unyon sa pangabudlay sa Kapitolyo Provincial, ginapaabot ginaton Action Marlon, no, sa ang fair and due process, no, sa pagvalidate ni tanan. And at the same time, Action Marlon, we do not tolerate also earing employees because as I have said in some issues also involving our employees, ang aton ginapangayo Action Marlon is matagaan man sang nagakaigo nga pagpanupangod, no, ining mga sistema na kung gisa nga hindi kung isa nga aton nga mga empleyado nagaka-crossfire. So Action Marlon, no, again, as this would be a lesson, no, to our employees also to properly observe decorum. And at the same time, Action Marlon, no, aton niya union niya naga-ara gidya permiya Action Marlon nagapangabay nga ang aton iya nga due process o kung ang validation sinitanan pagatagaan gid sa nagakaigo nga tagpanupangod mas sa aton administrasyon na Action Marlon. Ang 18, sir, bali ang 13 diri, ang ilas ring designation ilas ring trabaho abi bilang mga driver ini sila sa PDMPD. Ano to kung di na sila nabilong ano sa empleyado? Bali COS din sila, sir? Mga manipastada? Sa pagkabalo ko, Action Marlon, nung madamo iya sa contract of services nga nakair sa aton nga DMPD, no? So, these contract of services are not members of the union. Nevertheless, Action Marlon, kita iya sa Kapitolyo Provincial, kagaton union, nagakabig sa ila, nga as workers also, Action Marlon, no, is nagahatag man kita sang panugyan sa ila kag nagahatag man kita sang pagtamo sa ila nga makinamatarong kag benepisyo Action Marlon. Okay. Anong imo sa ding mapanugyan sa mga members ang inyo sa ding union para nga ining natabo ni sa 18 hindi man matabo sila sa uli? Action Marlon, matapos ka mabalidate gid Action Marlon kung ano gid ang kamatuoran sa likod sinitanan. Pero Action Marlon, permita gina-remind ng aton nga mga miyembro nga dapat at all times we should be on guard on processes sa aton nga mga opisina, ang aton actions, ang aton attitude, no, how we perform our job, because at the end of the day, Action Marlon, this will all reflect, no, the totality of how we perform in the provincial capital, and this will determine the future of our employment, Action Marlon. Yes, kabay pa Sir Ren nga why na sa iban pa nga mga empleyado kay kamati subo man nga isuhan ka sa nga show cause order, ma-explain ka base kung mapektuhan mo wala ang imo sa nga pag duty. Anyway, part in isang proseso kaya ambal pa ni Atty. Nillas matadlong ta ang organizational structure sa isa ka division o sa ka department kung mayara sang mga masilin naton medyo pasaway ka empleyado sa sina ka division, Sir Ren.
Yes, Action Marlon, no? Taliwat ginapangabay naton sa aton mga kaupod nga empleyado sa Kapitolyo nga mag-observe kita permis ang proper decorum, and at the same time, Action Marlon, ang union ara lang permis sa pagtanaw nga ang insakto nga proseso kag due process maghatag sa tanan, Action Marlon. Sige man, sige. Sige, Mr. Rene Loraciares, sir, salamat kayo sa information kag maayong gabi si Moliwa. Maayong gabi man, Action Marlon. Action firing line. So, importante na nga panugyan, no, sang presidente sang Progressive Alliance of Capital Employees, no? Kay hindi basta-basta ang kanamoon sa mga empleyado tada sa provincial capital, no? Linibo. Bisan hindi pagka miyembro sang ining PACE nga ginatawag, porti makabulig-bulig ang advices, ang panugyan para nga titawo malang sila base kon way masang perfecto o galing kay si iban padra nga may empleyado man nga base kon may amo-amo man sila ginahimo bla di na pagpadayunon kay base sa ulihi may magreklamo bala kag isuhan makabos sa ulihi sang show cause order na ginatawag ni Action firing line. no maka base kung napektuhan pa inyo sa ding trabaho ang iban diri nga reklamo gani magluwas. Okay, ang reklamo sa ding 13 ka mga drivers based sa initial investigation sa nga ginpalabot information ginpalabot sa Provincial Legal Office mga ka-aksyon. No, ining 13 ka mga driver why sa gilayon maka-file o kung maka-submit sang driver's vehicle trip ticket kung proseso ang sundon hambal ni Nilyas. Dapat before nga magbiyahe may ari ka ni ma-file. No, may ara ka sang isubmit nga DVTT, driver's vehicle trip ticket. Action firing line. Pero ang natabo ya nga iban nga kalabutan tag sakbulan antes makahatag sinima action. Ti ambal ni Nilyas kinanglan nga hatagan sila sang higayon nga mapatahag ini. Ang iban pagid kundi 13, may 5. Ang 5 tatlo makaksyon is administrative aid 2. Ang isa utility worker 1. Ang isa special operation officer 1. Ambal din Nilyas ang reklamo sa pila si ilan ni no? Pamatasan. Mayara pa gani Korea nga daw may nagapamahog pa sa mga upod nila nga empleyado man ti hindi mayo kay magamong plastada na hindi mayong relasyon nyo sa isa ka organization. Action firing line. Ambal ni Nilyas ang iban pagidara hambal ni Nilyas daw ay mayo ga perform sa duty ti siguro mo na resulta na sang monang pagpahog sa upod nga empleyado ti ang ginapahog to laban-laban hindi na nga maka-perform mayo sa duty niya kay man ti base kung kulbaan siya. Action firing line. Di bla ti kabudlay kid katama sa mamangita bala sa trabaho kag ako ya masugid sa ato sa mga ka-aksyon nga ang isa sang pinakamaayo nga sudlan trabaho gobyerno. Action firing line. Nga aman ako mismo naka experience sa kon nano ka mayad kung magsunod ka bilang empleyado sang gobyerno mo. No? Kompleto ka na sa benepisyo, saka sa sweldo ara man sa permi, no? Kag kung ma-regular ka, pinaka the best pagid. Action firing line. Kung maayong imo sa nga performance, bisan pa butang ta hindi ka pa regular, pero ang performance mo maayo, sa ulihi may ma-recommend ganasimo nga himuon ka regular. Action firing line. Firing line. Ang kalabanan na nag-upisa malang gani sa job order workers, sa contract of service, nagdugay, generinyo, hasta nagregular sa bangod sa maayo niya nga pamatasan kag performance. Action firing line. Di kung baguhan ka pa lang, damo nagareklamo si imo, hindi na mayong pamatasan mo, damo pa sa nagasuya si imo. Layo sa patad, no? Nga may ma-recommend si imo para nga mangin regular. Action firing line. Di sana sa trabaho, way pa nila abot mag-action ang atong 5 ka mga engineers bla nga assign sa Provincial Agriculture's Office. Di bla?
Gin-suspender gid ganito kag ti kahapon ginpatagayon na ang pre-hearing. May hearing na. Kag abot kung ano ang malabutan nila ni kay siling kita engineer Macaction naglawig na ning ibande sila pila na katuig nga nagatrabaho da. May mga benepisyo gani sila sa ulihi nga kwaon. Ti kon kasuhan ka kag kon madutlan ka sa reklamo kaso sa imo masubo-subo ban kay basi kon maglabos puntob lang ang mga benefits mga kwaon sa ulihi magretiro ka daw mangin aso na lang nga madula. Action firing line. Damo da sa mga kilala ta nga ti nag-resign bisan regular. Di mag-resign ka way kawaon. Way ka kawaon gid nga benefits o kon anuman nga dapat kayuhan nga kaluwaon mo before ka magbiya bilang opisyal or empleyado sa gobyerno. Tiyan mo na, kabay pa nga itong panugyan ni Vice President Reginilo Lasciere, nakabulig-bulig to sa iban pa ka empleyado sa Kapitolyo Provincial. Action firing line. Firing line. Ini nga mahindala sa aton sa kalwan sang bloater na plus capsule. May dako gid mabulig para mapungan ang anuman nga sahi sa malatian nga nagadapo sa ato sa ning lawas. Nagaprevent sang diabetes cancer, nagapanubo pa sa blood pressure, kidney problem, viral kag bacterial infections kag badabo-dabo pa. Bloater na plus. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. Ato sa ring live stream, nagpadala sa dugang sa ring mga mensahe. Talents na yung mga... Okay. Sige, babaw kita. Ray Flores Parioga, Titing Angels, Georgia Gargasiran, mayong Gabi Action Marlon, kag sa ito magka-action dara sa NGC. Gima Brizuela, Action Marlon, nakikinig ako sa programa mo from Kuyapo, Nueva Ecija. Salamat, Gid. Vanessa Mayo, happy thanks God is Friday. Happy TGIF. Good morning. Shout out sa mga taga-Tangob and to my sister Mrs. Alvarez Nitz Mercado Herrera and Inday Lina Mercado Herrera. Bustamante. Thanks God. God bless always. Keep safe. Greetings from Minnesota State, USA. Lanar Bibol Kima. Nadula ang kari sa Bacolod. Ginbuslan sang balik yuhong Bacolod. Rodjan Gregorio. Good evening, Action Marlon. Manjo Biarneo, mayong gabi. Okay, pa-shoutout gikan sa barangay Hagimet, La Carlota City. Ma'am Jinky Dialagdon, hello. Mayong gabi kay Mr. Arthur Jeff Villesor, Vanessa Mayo, Doc Pat Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mama Lulit Dialagdon, and Papa Joe Dialagdon, and my family sa barangay Pandanon, DSB. Salamat, kid, from Arizona, USA. God bless. MJS Candido Hildore, good evening. Greet ko, Ma'am Star, Doc Mat Mayo, Milal Uligo, Alex Monteza, Ma'am Jinky, Ma'am Georgia, all staff ARB. Sige, salamat. Balik na duga-duga, standby. This is... Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni katintalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyot binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilakabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghitupa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya.
Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kiti kadamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento
kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitinggalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos sang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay... no? Sang ginakabig number one sa listahan sang most wanted person. Hindi lang niya sa probinsya mo, kundi sa bugos iyang bugos nga Western Visayas, no? Sa bugos nga Western Visayas, top 1 di man basta-basta ang kaso nga gin pangatubang sa mga action. Kaso nga pag himulos, kaso nga rape mga ka-aksyon. Ti isa ini ka makabig mayong accomplishment no sa ato sa mga kapulisan. Action Firing Line. Damo pagid ako pati ko damo sa mga wanted persons pasubong. Nga way pagibadakpan sa ato sa mga otoridad kang pamilya. Sanggin pang biktima nila sini hulat yapon sang hustisya nga ginapanawagan nila. Action Firing Line. Ibang siling kita top 1 maka-aksyon ti. Hindi laog-dahog ang kaso nga na-committer sa probinsya nga level nagligad to na ibaluan taman nga dali sa Negros Occidental may mga nadakpan na gidman.
ara sa top 5 sa top 10 sa listahan kung most wanted ang paghahambalan. Action firing line. Man hindi man lang mga wanted person ang dapat diri kunta ni Solbaron nga bagay sa ato sa mga kapulisan, no? Kadamo pa sang dapat hatagan sang hustisya, dapat Solbaron nga kaso diri sa Bacolod kag Negros Occidental, partikular ang mga kaso nga pag tiro bla, ini mga ginpang matay nga biktima des Bacolod bla. Action firing line. Oh, ginatuwa naton nga malapot ang bag-o nga spokesperson, no? Ang spokesperson sa Police Regional Office 6 kay matihi ba naunta kung nano ang plastada, paano ba na aristar ining ari action Elmar araw sa papel, ari na papel sana number 2, yes, number 2 out of coverage. Sige, hindi, ari bago sa nag-reply sa ako, no? Aryo, nag-reply sa. Reply sa bago lang, try lang ba, base kung pigaw signal ya. Action firing line. Sige lang, ning daya lang isa ning number, kay base ang lugar bla, nga iya sa ning ginahamtangan, bago lang sa naka-reply, sila nga copy on that hambalya. Action firing line. Kay luyag ta may buluan ini maka-action ko nanong istorya ni karkulo ko basta gani most wanted ginapulihan na sa sang damo-damo nga mga units, no, sa ato sa nga mga law enforcement kay parang at least masiguro bla kabanti most wanted kamo. Hindi masiguro base kon bumato o kon base kon anong bagay bla magkalatabo bla. Action firing line. A report ka na ba tunta dito ni siya nadakpan sa probinsya sang Antique, no? Sa Antique siya nadakpan mga kaksyon. Maka hatag ni sang ligwas balatyagon sang pamilya sa ringgin himuslan niya, makin mo mga report ka na ba tunta 13 anyos pa lang ang biktima nga ginhimuslan niya sa rin nagligad din nga sometime in August 2021 natabo ining pagkometer niya sang krimen. Action firing line. Alas 8:30 Action Radio Philippine Standard Time. Ang Police Regional Director nga si Brigadier General Leo Francisco mga ka-action nagpalabot na sang pagpangibulahan, no? Pag-congratulate sa mga operatiba nga patigayon sa sining madinalagon nga operasyon. Action firing line. Firing line. Alas 8:30 Action Radio Philippine Standard Time, silang samtagan hulat ang gamangin available ang signal ni Police Major Mary Grace Borio, ang spokesperson sa PRO6 kaya daw di malabot ang isa nga communication. Dari kita na yun. Dugaganta balita halin sa Kapitolyo Provincial, no, kay kundi ang provincial government sa mga Maskara Festival makigbahin sa aktibidad, no, sa sining siling super maskara. Sa una, why niya gabukas ang pavilion sa mga local government units mo? Ginabuksan lang na, dara sa may panaad lang ginatumod diri. Ginabuksan lang na sa tiyon mismo sang panaad sa Negros Festival. Mga balay-balay blada, kung magkanto ka mo sa panaad sa compound, panaad stadium, kundi may mga balay na kita ta, mga matahom na babodalom, no? Yaina sang mga banwa kag syudad, tingnan na buksan ina sa kada panaad sa Negros Festival lamang, no? Nga ginapatigayon sa kada bulan sang Abril. Action firing line. Kay nagbag-o ang administrasyon sang lokal nga gobyerno o konda sang Bacolod City mag-aksyon. Pagi sa kay Mayor Albi Benitez. TC Benitez, lapit gini sa provincial government kaya nagserbi ini siyang konsultante ni Governor Bong Lacson. Nagdaog siya, no? Nagistoryahanay, simple lang, way nadamo pagamo, nag-participate ang provincial government Subong. Makigbahin ang provincial government Subong, no, sa Maskara celebration sa Bacolod. Action firing line.
Sige, antes na nagkantuan mag-aksyon, aron na sa ato sa linya ang spokesperson sa PRO6. Online sa firing line. We have Police Major Mary Grace Borio. Ma'am, mayong gabi si Action Marlon dari sa Action Radio Bacolod. Hello, mga gabi. Action Marlon, mayong gabi sa ating mga tagpalamati. Yes, salamat kid mama. Amo ning first ko nga pag-interview sa imo since nga nagapungko kami lang bag-o nga spokesperson sa Police Regional Office 6. Ari ma'am, mayo nga development sa campaign against wanted person. Kay report ka na ba tuntan, arestar na gid ba na ginakabig number 1 most wanted person sa Bogos nga Western Visayas. Ma'am, paano ininadakpan sa ato sa mga otoridad? So, siyang September 27, sang Ugto, ang aton mga kapulisan sang Tobias Fournier Police Station, together with our provincial intelligence team and the regional intelligence unit and the regional intelligence division, kaupod man sang aton Antique Maritime Police Station, nagkatigayon sang operation para maaresto ining aton nga top 1 most wanted person sa Western Visayas. Nadakpan ini siya sa may Barangay Atabay sa may Tobias Fournier, Antique. Ini siya may kaso nga rape, kag no bail bond ini ang iya nga kaso. So ang warrant na naghalin sa Ocon Ginmando sang Honorable Judge nga si Honorable Judge Ernesto Abihay Jr., presiding judge sang aton nga RTC Branch 10, 6th Judicial Region sa San Jose, Antique. So nag-ugat ini nga kaso ni Osuyos sa pagmolest siya sa isa ka 13-year-old na minor sometime in August 2021. So ara subong sa paghinakop sang Tobias Fournier Municipal Police Station over sa aton nga korte. So gina congratulate gid sang aton nga regional director ining effort sang aton mga kapulisan sang joint operation nga ni nga naghahambal si ang aton nga regional director nga si Police Brigadier General Leo M. Francisco nga sigihon gid nagmando siya sa aton nga mga unit commanders nga sige-sigihon ang operation sa aton nga wanted pag-account sang mga wanted persons sa aton nga area of responsibility diri sa Region 6. Kag ginapangabay niya man ang iban pa nga may mga kaso o kung may mga warrant nga mag-surrender na sa aton sa mga otoridad agud to nga masulbar na ang ilang nga ginapangatubang nga mga kaso o kung problema nila sa nga ginapangatubang. Kada nagmando man no ang aton nga regional director nga sa luwas sa aton nga ang pag-account sining mga wanted person, same ang mando niya, steadfast nga operation on illegal gambling, illegal drugs, and amuman sa loose firearms. So ang ini nga mando nag-ugat sa kagustuhan sang aton nga regional director nga mahatagan sang kumaga safe kag peaceful nga komunidad ang Western Visayas. By the way, balikan ko lang ang ngalan sa itong wanted is Jairus Osoyos Jr. Yes. Correct. Yes, positive and that. Jairus Osoyos Jr. 34. Ano to, pwede mabutang kung soltero pa sa or married na ni? Ang based diri sa data nato na married ini siya. Okay. Jobless ini sa ma'am, pwede siya sa trabaho? Sorry to tell, pero we were not able to get into that data. Sige, okay. So, kudos sa mga kapulisan nga nagpatagayon sa ning operation this way madugayan kay na-commit niya ang crime is August 2021. No, after mga 1 year lang na dakpan siya in Sigida, ma'am. Anyway, ma'am, I don't know kung seluhan ko lang kay kundi diri sa aton sa amon sa Bacolod is maskara celebration. No, may nag-umpisa na diri activities
Dito kon ang Police Regional Office 6, Ma'am Borio, may ara sang augmentation man no diri sa Bacolod sa Mascara Celebration. Yes, for sure. There is augmentation. Okay. O galing as to the number, listed down pa Okay. na ang aton nga kapulisan dira sa Negros sa Bacolod sang kumbaga needed requirements as to the number of personnel nga iga-augment dira. So why pa balik ko lang kay daw nagpigaw signal mo kina. So why pa ma-determine kon pila ang i-augment diri? Yes. Ang final nga number nga iga-augment wala pa kita sang final say pungkuan pa naton ina sa staff conference on Monday. However, may request na ang aton nga BCPO Bacolod City Police Office as to the number kung pila ang needed requirement nila sa ilang nga paglatag sang ilang security plan as to the Mascara Festival. Sige. Major Mary Grace Borio, ma'am. Salamat sa information mo. Makagkabay pang next time makatawag ako ulit sa imo. Salamat, Gid. Yes, welcome, Gid, anytime. Mayong gabi sa tanan. Action Firing Line. Awat si Major Mary Grace Coroborio ang bagong regional spokesperson no sa PNP Region 6 diri sa Western Visayas. Tiara ara subong sa kustodiya sang Antique sa Tobias Fournier Antique. Ining 34 years old. Non-bailable, rape ang kaso. Hindi sa pwede makapiyan sa Botsalingon, madugahan gini sa sulod sa presuhan. Action Firing Line. Ang sulod sa pinsar sa nga 13 anyos, minor de edad. Himuslan mo imo, tiara. Gin-arestar siya, kag sigurado gid mapriso ginasay. Manabat gini siya sa sentensya nga ipatong sa iya. Action Firing Line. So, congratulations sa mga nagpatigayon sang operation niya. Nga mga sa lugar nga ginpanaguan sa sining top 1 most wanted person sa Western Visayas. Action Firing Line. Yan nga ba hindara sa aton sa kaalwan sa D3 Bayo. Ang D3 Bayo amo ning pinakabago garantisado kag epektibo nga pagontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo D3. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Tuwa sa provincial government, kag sa inyo sa LGU. Pero, kung indigin man kamoya, makapaton, makakuha sa sining 100,000 nga cash subsidy, okay lang basta, mayara ka mo sang inugasto ya. Mayara ka di lahog-lahog istorya nga ang sunod gani iguro, hindi na kinahalan nila yung 100,000 nga cash subsidy mo. Labi na kita ng mga manggaran nga sunod, puruti, kung qualified ba lang kag why ba sang damo yung polo problema da why not kay manti subsidy ina ginhatag sa provincial government. Kay inahambal ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Ineng 100,000 de hindi na sila nga gastuhon nila sa pagpatahom. Kita nyo maglagaw ka ba sa panaad? No? Gina-plastar mayo kagin patahom dang ila sa mga pavilions. No?
inaya initiative na sang local government units kag ang gingasto da halin sa local government units and cash subsidy halin ya sa provincial government, no? Intended ini or para ini dapat igasto ini sa mga activities sang LGUs kamay ara gintagaan sang papel ang kada distrito mo kundi pila ka distrito diri sa Negros Occidental how di ba anom, no? Sa kada every district mayara gintalana sila nga schedule kay mati October 10 to 16 ang pagbukas ng pavilion sa LGUs. From October 10 may ara ng talana nga district amo ni. Amo na nga district kamo ng adlaw, amo ng activity niyo. Hasta matapos October 16. Hasta anong ka distrito mo? Ama kulon separate man na sila, no? Dira nila nagastuhon sa ila sa nga activities. Pag-display ang ila sa nga local cuisine. Local bla ka produkto ginapabugal bla, no? Arts, culture nila nan iplastar display nila da para sa natabo sa ginatawag nga LAC Bayanihan Tourism Fair 2022 na nga bulan sang Mayo dire man sa May Ayala sa sudad sang Bacolod. Ako paglantaw kampiyon ni although ngati way pa marathon makita ang first day pero ako idalantaw ko na ning dagsaon ini sang damo nga mga bisita. Action firing line. Ang unang nga nakasubmit sang project proposal kag laban-laban ti hambal ni Diaz next week pwede na provincial government maka-release sang 100,000 cash subsidy o kon financial assistance sa mga LGUs. Ang banwa sa Castellana amo ning unang nga nakasubmit ti laban-laban amo ni ang una man nga magkabaton sang 100,000 nga cash subsidy. Yaryo, si Atty. Diaz ang provincial administrator. October 10 to 16 pa ta, no? Subong ang mga LGUs sige na improve sa ilang mga booths, no? Photos, reports have been submitted to me and almost tanan man nga LGUs ang nagaprepara sa ilang mga booth. Ang aton nga financial assistance ilang 100,000 I think is nila may pagusaron para sa pagpakayo, no? But sa ila burong day activity itself as what was promised, I think every day ang kada district may ara sila sang parade or festival sang food or delicacies nila nga gina-offer parehas dito sa ginubrata sa Lakbayanihan where guests are treated to their various nga mga pagkaon ng mga delicacies, no? Amo na I think ang gastuhan, no? Ang project proposals so far nakita ko ang pinakadasig submit ang Castellana pa lang. The rest pass na and hopefully by next week makapapirma na kita. May authority naman si Gob mag-sign sa aton project proposal with memorandum of agreement for that 100,000 pesos subsidy to all our LGUs participating in Maskara sa Panaad. And as soon as it's signed, within the week next week, pwede na kita kapang-release so that in time for October 10 to 16, mausar nila sa ilang mga activities. Subong Castellana pa lang ang ara. We are also encouraging ang ibang mga LGUs mag-kanto na diri kang mag-fill up sa ilang mga project proposals with memorandum of agreement. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature.
Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpur ti ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta India nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo gid salamat sa inyo nga duha ng mamuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng mga buligan
Ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton, paghatag sa paglaog. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itlogan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitlugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services
because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba niya mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed ka mo kani amo ka mo na ginhatag sang ni God. Extension na Philippines. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpor kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man. At sige lang pang kay basta kaluyan mangita lang ta idea nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiya mo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kun Igna Action Farming Line Friday nga pagpangalagad magatakop naman na temporaryo. Sa kalang sa atos na mga Action Unit Reporters dari sa bayan sa News Center, Action Undefensor sa Technical Control, Action Elmar Madera with Action Christian James Binares. Ako naman, Action Marlon Hinubaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Action Radio.